Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Pabalik sa Action Night Patrol, alas 10:40, Ono Action Radio Philippine Standard Time. Siningabahin. Report na ni Action Percival Villamor. Yamulusohan tanay ang mga balita nga natipon ni Action Percival Villamor sa Southern Negros Southern Negros. Sa piyang kalinya, Action Pers, standby! Aksyon Night Patrol Field Reports. Action Percival Villamor, mayang gabi. Action Pers, mayang gabi, please come in. Mayong gabi aksyon na Marlon kag sa aton man nga mga suki nga nagapaurok-urok iyaya aksyon Marlon sa pag monitor sa Action Night Patrol no ga pulaw gid ni sila sa sulod sang sign on kag sign off no ang aton nga mga suki nga tagpalamati sa gihapon aksyon Marlon ang banwa iya sang Pontevedra ang aton nga mga kapulisan didto wala untat sa pag himo sang ila obligasyon hilabi na gid sang paglagas ini sang mga illegal nga pagpanahor kag labi na gid illegal nga druga sa pagpamuno naman ni Police Captain Hansel Lumandas Chief of Police sang Pontevedra Negros Occidental. Upod ini ang aton nga mga mapisan nga mga kapulisan ni Patrolman Ruel Paniero kag Police Corporal Nilo Hinosa kag Police Master Sergeant Romulo Tanalyon. Kagara man ang aton nga isa ka pulis nga mapisan man si Police Staff Sergeant Ronald Carnicer kag upod man ang aton alert team nga sa diin nag-conduct sang manhunt operation against sang mga nag-conduct sang illegal nga pagpanahor dito sa may Sinda, Kasalagan, Yutay, Barangay Antipolo, Pontevedra mga alas 10:30 sang aga aksyon Marlon nadakpan kag naaktuhan ini ang mga suspitsado nga nagahampang iyaya sang illegal nga pagpanahor as in nagahampang sang tungit aksyon Marlon kag kilala diri kay Marianito Gaduyon Murante 61 anyos kag ini siya isa kabalo kag si Oscar Lamison Manaay 65 anyos kag ini siya soltero kag ini isa pagid nga upod nila si Roslyn Trinidad Siriza 52 anyos kag ini siya tanan pumuluyo sa Sinda, Kasalagan, Yutay Antipolo Barangay Antipolo, Pontevedra, Negros Occidental. Ini ang warrant of arrest nga ginkandak pinaagi sa pagbayular sa PD 1602 Action Wardon ginpanaog ini sang aton municipal trial court no sang Pontevedra kag may case number 3612 kag in-issue ini ni presiding judge Honorable Ben Benebdo Villanes Jr. sang MTC Pontevedra Negros Occidental kag may pitsa ini sa tong bulan sang June 1, 2021 Action Marlon kag ini siya may fix recommended nga 30,000 ka pesos ining tatlo nagapangatubang sang kaso nga ginpasaka sang aton nga kapulisan Action Marlon kag diri isa pagid kapag bayular man sang PD 1602 nga amuman nga area kadidto man sa Sinda sang Kasalagan nga ginkilala naman diri sa kay Ophelia Tivia Marante 62 anyos kag si Melissa Manalo Mallorca 38 anyos kag si Adelaida Supat Navarrete 59 anyos kag ini sila pumuluyo sang gihapon sang Sinda, Kasalagan, Yutay, Barangay Antipolo, Pontevedra, Negros Occidental. Ini siya naman Action Marlon ining tatlo nga ginserbihan sang warrant of arrest ang aton kapulisan sa pagpamuno ni Police Captain Hansel P. Lumandas
sa Chief of Police may case number 3611 kag in-issue sa gihapon ni Honorable Benvenido Villanes Jr. sa Pontevedra kag may-ari naman nga fix recommended ang korte para sa ila temporaryo nga kailwayan nga 30,000 ka pisos. So ang panugyan sang aton nga kapulisan ilabi na gid sang Pontevedra kag sa iban nga mga lugar nga maglikaw gid sining pagviolar sang illegal nga pagpanahor ilabi na gid sa mga bulang tungit kag kasubong man sang madyong kay kung ini sila madakpan kag maaktuhan may penalidad ang tagsa-tagsa ka mga persona nga nagviolar sang ginadumilian nga pagpanahor aksyon, Marlon. So nagliton kita diri naman sa Banwa sa siyudad sang La Carlota aksyon, Marlon. Sa gihapon no ang kapulisan sang siyudad sang La Carlota sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Junel V. Guadalupe upod ang aton nga Deputy Chief sang station nga si Police Executive Master Sergeant nga si Saldi na aksyon, Marlon, no? Kag araman si Deputy Chief Navarro, araman si Sispo, no? Ang Deputy Chief man si Arnel Misobre. Ini sila nagkandak sang checkpoint dira sa may atubang sang Planters, Barangay Cubay, La Carlota City. So madamo ang na-impound nga mga single nga motor nga wala sang lisensya kag wala sang rehistro kag ilabi na gid sini ang ginakampanya sang aton kapulisan nga open mapler. So ini madamo ang nakuha, mostly mga dagadalagan 50 kabilog ang nakakala-impound kag may violation sini ang tagsa-tagsa ka owner kag mga driver nga nagbayular sang ginatawag nga open mapler kag unregistered vehicle action, Marlon. So ang kapulisan sa siyudad sa La Carlota wala untat sa checkpoint kag ginapaibaluman nga dili anay magdala o kung hindi gid magdala sang hindi na rehistro nga mga motor kag mga open mapler. So ibalik gid sa normal ang tambutso kay sakit sa dalunggan ang magahod nga unit sang motor nga samtang nga nagadalagan ka nagaandar sa mayormente nga mga dalanon action, Marlon. So amo ini ang nakuha naton nga mga report gikan diri sa aton area of responsibility sa Pontevedra kag siyudad sang La Carlota action, Marlon. Report live gikan diri sa aton namtangan ang inyo ka action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Alas 10:49 in Action Radio Philippine Standard Time. Mga balita inyo nabatian gikan sa Southern Negros. Badaway diri ang curfew mga kaaksyon sa Bacolod ginpaus-us gila alas 10 kay nagin mention ko alas 11. Alas 10 agin patulo temprano mga kaaksyon part na sa nga paghugot gawa sa nga gina-implementar nga health protocol diri sa Bacolod City. Kaya nga bahin balik ang report sa ato sa nga patrol with Action John Diaz. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action John, sa detalye sang report mayong gabi sa liwat place kabin. Ginparindugan ang San Mars sa Negros Occidental Police Provincial Office Conocpo nga isa ka mass gathering ang bulang. Rason kung inisig hapon na ginadumilian base sa quarantine status sa probinsya sa Negros Occidental. Sulod diri kay Nocpo spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasgo, tuptub nga wala pa sang panugot gikan kay Negros Occidental Governor Bong Lacson na pabulang padayon man ang ilang operation batok diri. Dugang pa diri Donasco may mando na si Nocpo Director Police Colonel Romy Palque nga usisao na mga bulangan o mga cockpit arena sa kada banwa kag syudad agud masiguro nga wala sang may nagalapas sila action man. Niangot man sini nagadaom diri ang kapulisan nga sundon sang publiko ang tanan nga health protocols bilang bulig sa matika nga ginahimo sang gobyerno. Ini kasunod aksyon mga komandoduman mo sobra 70 ka mga persona ang nadakpan sa isa ka bulangan sa banwa sang Ibig Magalona. Nagpasarag naman diri ang kapulisan nga pabakuron pa nila ang implementasyon sang health protocol. O galing ang paglaro diri ni Donasco nagadepende ina
sa isa ka local government unit Action Mar ang pinaridad nga ipatong o kunano drabing approach nga ila pagahimuon Action Mar. So according diri sa iya, mas maayo man kung siguraduhon man sang isa ka banwa konsulad nga prestado ang ilang ordinansa o kon pulisa nga ginapatuman Action Marlon. Yari si Police Lieutenant Abigail Donasco kay nasa press conference ano po. Ako po sir dyan, wala naman po tayong Ano Action Mar ang statement ni Ma'am Donasco? in general, kung paano sa kayo lamat ulit yung pinagpahan so is yung segment ako natin ang ating in-enforcing ang safety protocols, no? Actually, implement yung mga safety and electrical ordinances so kanila marami na very next thing, no? So sa iyo, so yun po, it will break that situations like this will not happen anymore, and at the same time, yung mga nabuli were within this effective part sa depending sa ordinance na hindi ba. Action Mar, batian si Police Lieutenant Abigail Donasco, ang spokesperson sa Negros Occidental Provincial Police Office. Balitagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action, John Diaz, una sa bato na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Day, matulog na ta. Hindi po yun. Mano ka pa? Papaurok-urok kami kita. Sa mga kaaksunaton nga mga taxi drivers nga gamonitor subong nagasige pa sige hapon pangita sang pasahero para nga at least makagulgunan siya mayong gabi. Once plain, pure and white. Halong-halong lang gid sa pagbiyahe sa mga pulaw-pulaw man sa mga security guards. No, pulaw-pulaw man may mga security guards kita nga mga abigo mga kaaksyon mayara sang monitor. Oy dili gid pag piyong-piyong da dili gid pag tulog-tulog labi na ako nang ginabantayan nyo. Inang masamibay lagi na labayan sa mga makalamkamot. In short, mga kawatan bla. Oh. Pero pa way lang jutay Kamusta ka po na kag may para ka mo sa mayong kahimtangan. Mga bus drivers naton gabiyahe pasbong. Ang nagahulat sang mga salakyan mga salakyan puli pla nga bago nakaurit bla. Thank you gid. Oy si Francisco Guangco ara sa Region Pearl. Okay, si Mirai Uligo nagpadala sa mensahe ban. Si Homa Lumina nagasunod Breath Heart Tornado. Good evening po, watching from Intramuros, Metro Manila. Romar Leyte, good evening Action Mark kag kay Riza na way patapos kaon. Baga panyapon bla kuno si Riza. Ambal ni Romar Leyte. 55 minutos na nakalikas sa tak ng alas 10 Action Radio Philippine Standard Time. Tapos na. Gusto ko pa. 5 minutos na lang ang nabilis sa aton sini kapag pangalagan sa saring programa paagi sa ring palatuntunan Kiss Me Goodbye. Temporaryo naman nga magatago pang industry nga palatuntunan Action at Patrol magabalik ini buwas same time, same station balik ang regulang anchorman Action nga rin pagbalwa. Ato sa mga Action Unit Reporters na pangalagan sa mga gabi News Center nato Action and Defensor Action ng John Diaz sa Bansang Patrol with Action Nixon Tahom, Action Percival Villamor, Southern Negros. There is a technical control, Action Elmar Madera with information technology, IT expert, Action Christian James B. Nares.
Ako naman Aksyon na Marlon Hervaya, nagabilin sa good night, sweet dreams, sleep tight. Good night, good night. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.